Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Masobra sa isa kagatos ka mga katapos ang PDP sa Negros Occidental kag Bacolod City, natalana nga mag-resign gikan sa partido. May report sa Nico Delfin. Halin sa matagas nga provincial officials asa sa mga konsehal ang magaupod sa mass resignation sang katapos ang Partido Demokratiko Pilipino. Ininging kumpirmar ni Mayor Albi Benitez nga nagaserbe chairman sang partido sa Negros Occidental. Anong reason nga nag-quit ka mo sa party? Well, ang alignment ng national direction subong is different from where they're moving. Ginatunan karon sang alkalde upod sa pila pa ka mga katapos ang partido nga magsaylo sa Partido Federal Pilipinas nga kalyado sang partido sa Marcos administration. Ini ginalantaw ni Mayor Albi nga bag-o nga unit team bangod magaupod diri ang katapos sa lakas CMD, Nationalista Party, National Unity Party kag Nationalist People's Coalition o kun NPC. So it could be the new unity team kuno. So it could be PFP, Lakas, NU, and NUP, NP, NPC. Nagligad lang man nga bulan sang una nga nag-resign sa PDP ang mga incumbent city officials ng Victoria City. Ginkabig ini nga uncalled for ni Attorney Jesus Hinlo nga nagaserbe PDP Visayas Deputy Chair kag Provincial President. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.